Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Karon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:14. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto Pilipinas, Aksyon BBB, Aksyon Balita, Banat Bulig, magapalayag na sa sining adlaw sang Webes, ika-13 na sa bulan sang Pebrero tuig 2020. Kamusta nga itong sining mga ka-aksyon? Sa sining Udto, liwat kita nga magainop danay sa pagpangalagad, lakip na mga report sa aton sining mga action reporters, kalakip man ang aton sining mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod, plus ang aton sining mga local and national issues, dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Di na tamaguyang pa sang tiyempota kay daw ka alang-alang gid kadamo sa mga breaking stories kay nga ginpalayag diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Sa kinanda nako ang inyo ka-aksyon sa kanginan, Aksyon Rex Canton. Una sa Aksyon Balita, una sa Aksyon Public Service, una sa Aksyon Komentaryo, sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga.
Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Probinsyal? Igabalita ni Aksyon Marlon Hinovia. Gobernador Eugenio Lacson nagasalig nga makasurvive sa gihapon ng Pilipinas bisan wala pa ang Visiting Forces Agreement. Sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Dale Salazar, pila ka mga pamatanon at tukiban nga nagsaylo sang ila rehistrasyon para lamang makapasakop sa citywide nga basketball league. Ay nano. After basketball league na nung nila sini. Perjuring nga kaso pwede gapasaka batok sa ila suno kay Comelec Acting Officer Sarel. Samtang sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, Pabia Iloilo Police Station nag-confirm nga ang nasapuan nga bangkay sa barangay Kabog high value target sa ila sining nga lugar. Samtang sa Nukpo naman nga balita, igabalita ni Aksyon Brian Morden, Nukpo nagabulig sa BFAR agod nga matap na ang illegal fishing sa probinsya. Balita naman sa kay Aksyon Alvin Graba sa patrol, credit lending investigator na lutangan sa barangay 33 syudad sang Bacolod, duha ka mga anggulo ginatutukan sang mga kapulisan. Balita naman sa kay Aksyon Art Tayhopon sa Special Assignments, region-wide intensified campaign sang LTO ginapatuman o kung ginapatuman na paghuman sang building sa Sipalay kag Mansilingan, prioridad sang OIC Regional Director. Way pa ni di ka bisitang Regional Director sang LTO, no? Sumugod nga nagpungko siya. Samtang sa balita naman sa out of town, igabalita ni Aksyon Common Forte, gikan sa Dakbanwa sang Sagay, backrider patay sa aksidente nga nagluntad sa among syudad. Balita naman sa kay Aksyon Roger Gotib sa Cadiz, 48 anyos nga lalaki nga may pending warrant of arrest gindakop sang kapulisan. Balita naman sa National, igabalita gikan sa kay Aksyon Dorel Cabato gikan sa News Center. Update sa COVID-19, nagkalamatay sa China, nagdangat na sa 1,367. Samtang task force magapatigayon sang rest assessment agod nga hibaloon kung dayon o kung dayonon o kung hindi ang pagkakasang travel ban sa Taiwan. Kag PNP Chief General Archie Gamboa na insulto matapos nga ngalanan sang Rappler si Lieutenant Colonel Jovi Espinido nga nalakip sa 357 ka mga pulis nga yara sa narco list. Silingganin ni Espinido hindi lang napag-explain kung yara gid man siya sa listahan. Ay nadismaya ang anay City Director naton sang mga kapulisan diri sa Bacolod ho, kay daw hindi amo suno sa iyahaw, daw laban sa earthning. Ay ho, nanong sitwasyon ini man ti sunod diri sa kay Lieutenant Colonel Joby Espinido. Sa text niya sa isa ka media outlet dito sa Manila, actually, pagpanghangkat ni sa PNP chief mo, siling niya bakit mag-refuse sila kung totoo naman na nasa list ako. Gusto ko rin malaman ang lahat para patas naman sa iba, no? It's okay ba? Ayo, nagpagwa na siya sang statement. Ay, kasadya nga sitwasyon. Ano gid bala ang totoo dito? Na ano nga sitwasyon ni nga do labugayaw? Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig.
Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:23 ang aton oras. Mga detalye, karon lang dugay-dugay. Mahina ang kalaban. But before sinayari ang resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw sang Huwebes, ika-13 na sa bulan sang Pebrero tuig 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 12 kag 17, liwat 12 and 17. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balik. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kalintangan. Ang Aksyon Balita, Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:29 ang aton oras diri sa aton sining pagpangalagad sa mga reports na dugay-dugayan. Padugay-dugayan ta lang, daligid lang mga kaaksyon na o galion tang pagtumar sang DTX 500 capsule. Kayang DTX 500 capsule ang may tatlo ka anti-diabetic properties sa muni siyang charantin nga nagapanubos ang aton nga glucose, visin nga nagakontrol sang imo blood sugar kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. That is why DTX 500 capsule ginarekomendar ta sa inyo mabakal sa masuki ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar kag sarang man mabakal ina online kundi gani pa deliver sa inyo balang puluyan to pinaagi sa www.kalusuganyan.ph or magpadala lang mensahe sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:30 ng aton oras kada siglang sang oras santa. Sige lang gahon ta na mga kaaksyon 12:30 na. Amin sa pinakasako nga news center sa Bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Hindi na tamaguyang pa sang tiyempo. Ini may kang tanan sa report ni Aksyon Dorel Cabato. Update sa COVID-19. Nagkalamatay sa China to. Nagdangat na sa 1,367. Pero daw naglubo-lubo ni Aksyon Dor. Ikumpara na kaligad nga daw gasaka ang gasaka. Pero subong kahapon daw may pagnubo. Tapos daw, ambot kung amo manigyapon ng sitwasyon dito, no? Kag task force magapatigayon sang rest assessment agod nga hibaloon o kun dayonon o kun hindi ang pagkakas ang travel ban sa Taiwan, no? Amo paning plano ta mapa Taiwan ta kakason pa siguro after 4 months na lang. PNP Chief General Archie Gamboa na insulto matapos nga ngalanan kuno sang Rappler si Lieutenant Colonel Jovi Espinido nga nalakip sa 357 ka mga pulis nga yara sa narcolis. Tiyari ang report ni Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Dors, mayong udto. Yes, Action Rex, may udto. Kag sa ato man yung matag palamati. Action Rex, ang pagbago-bago sa records, sining mga nagkalamati, Action Rex, bangod sa bago subong nga sistema sa pag-report sa mga datos dito sa Hubei Province. Tesa karon sa pinaka-latest nila nga ginpagwa sa nakaligad nga 24 oras naka-record sang dugang nga 242 ka mga panibago nga kadamuon sa mga nagkalamatay sa Hubei Province samtang napulo kay ban pa nga bahin naman sa nga China nga apektado sining COVID 2019. Bangod sa dako nga kadamuon nga na-record sa nagkalamatay sa Hubei, naglabot na sa 1,367 ang global death toll sa COVID-19
1,365 diri ang gikan gid mismo sa China. Sa sulod sa 24 oras, naka-record man sang 14,480 ka mabago nga nagpositibo sa balatian dito naman sa Hubei province. Tibangod sini naglabot na sa 60,287 ang kadamuon sa mga tao sa karon nga kumpirmado nga positibo sa kaso sang COVID 2019. Diri naman sa Pilipinas, pagatunan sini nga Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease kung nagakadapat pa nga dayonon ang travel ban dito sa Taiwan bangod sa coronavirus disease 2019 o kung COVID-19. Suno kay Health Secretary Francisco Duque III, magapatigahan sila sang risk assessment karon nga adlaw ini nga task force. Ti matapos ang ila patigayonon subong adlaw nga risk assessment, magapagwa na sila sang rekomendasyon ang ining task force kung balada yonon o kung hindi ang travel ban sa Taiwan. Suno padri kay Duque nga mas mahuyang kag mas manubo ang pagtaas sang kaso sang COVID-19 sa Taiwan ikumparar sa mainland China kag Hong Kong. Tiyo na diri nagapalag diri Taiwan, nagpalabot sila sang ilang pagpalagman bagod sa ginapatuman nga travel ban sa Pilipinas. Nagpatawag man sang special cabinet meeting si Taiwanese President Tsai Ing-wen agod talakayon ang travel ban. So karon mabalaan tani kung ano ang desisyon sini nga task force kung balada yunon o kung hindi ang pagpatuman sang travel ban dito sa Taiwan. Samtang sa iban pa nga balita national, wala na namian nagpahayag sang pagkadismaya sining si PNP Chief General Archie Gamboa matapos pagpagwa sa media sa ngalan ni Police Lieutenant Colonel Jovi Espinido bilang nalakip sa 357 ka mga pulis na ginalegar ayara sa narco list. Utro man isa, pero ano gid lang kamaturan, ara, kung wala mo malang na, yes or no malang na. Gani man action Rex. Nga magsali sa ka hatag reaksyon da nga, way man sa gani kapihuan da. Subong do ka nagapabilin Japon nga, wala gyapon, lutaw gyapon action Rex. Lutaw gyapon sa sabaw eh. Yes. Kaya makin mo na nga kung ambot kung halit o kung damulit na, ti si Espinido, at iya subong niya sa kuano, garo bakasyon siya. Bakasyon naman siya. May pa si Espinido, sige bakasyon. Hambal diri ni Gamboa, Action Rex, nga medyo nagsunggod gid siya. Sinibilang online news Rappler, diri siya nagsunggod gid siya. Ano Nga to? ako, no, ginpagwa nila ang ngalan ni Espinido, nga nalakit diri sa listahan. Sunod diri kay Gamboa, nga nainsulto siya sa natabo. Bangod, naghingyo siya kuno sa media, nga hindi na ipagwa sa publiko kung sino nga mga pulis ang yara sa listahan. Bangod kinahanglan pa ini nga ipaidalom sa validation. Sa isa ka news conference sa NCRPO sa tung Lunes, wala na siya naghatag pa sang pahayag sa matuod gid balang nga rason sang pagkakas diri kay Espinido bilang Deputy for Operations kag Chief sang Anti-Drug Operations diri sa Bacolod City. Tiyo wala man nagsabat sa mga sa subong action Rex si Espinido. Hindi mo naman kung makontak man pero wala na siya nagasabat sa media. Kagambalya ginatugyan niya na lang kay Gamboa ining pagklaro gid sang iya nga ngalan ko ano gini Actually, rason. sa kay aksyon na dyan, nagsabat sa kay na, pag-text na aksyon na dyan. Anong balya? Hambal niya, tiga ayo si aksyon na dyan mo kung pwede maka-interview sa iya. Ang hambal niya, please tanungin ninyo na lang si Chief PNP. Right after ma-confirm niya, magsasalita na ako. Kung ano please ang ano. direct kay Chief PNP. Okay. Muna gali. Muna Please gali. niya, follow orders lang tayo kay ay law-abiding, law enforcement tayo eh. So mentras wala pa kapagwa gid sang May pahayag pasang si ano. formal nga palayag si Chief, sino ganin ang chief ta? Archie Francisco Archie. Gamboa. Still, Wala once, gyapon. wala gyapon eh. Kipot Japan ang iya nga baba action Rex. Ate sige ulat tonta sa Ulat tonta siya. buka ang iya nga baba. Update kag balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB, Action Dorel Cabato na sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod.
ang aton malang diri nga ti kun under process pa ina sundon tay na kag ti ko nagwa ang ngalan niya sa Rappler lang na actually nagwa man ang ngalan ni Spinido may rason man ang iban nga mga outlets nga mag patundabi kay Spinido kung anong reaksyon niya parte sa sining nagaguluwa nga mga information. Ba't wala sa reaksyon? Ang latest nga sa batya kay aksyon dyan na lang to. Nga siling niya hulaton ta nga mag tunog siling niya si PNP na lang ang pamangkuton ninyo. After nga ma-confirm niya, masabat siya. Ti sadya gini. Nga palihog lang direkta kay PNP to kay ti amo manang gusto ta amo nang ginpalayag ni Chief Inspector Lieutenant Colonel Jovi Espinido sa pakigangot ni aksyon na John Diaz sa iya sini wala gid lamang madugay mga kaaksyon ti sadya ni ano gid balang sa likod sini ano gid lang katotohanan nito sir Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, matapos ang balita gikan sa News Center sa iluhan tanan ay mga balita diri sa palibot sang syudad kag probinsya sang Negros Occidental. Unahon tanay si Aksyon Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Kay ang Negros Occidental Provincial Police Office nagabulig sa BFAR agod nga matap na ang illegal fishing sa probinsya. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian. Action Rex ko nagadatang subong ang illegal nga droga, ang mga naga-illegal man nga nagapanakop sa isda sa dagat diri sa Negros Occidental nagadata man. Ini ang palayag ni Police Lieutenant Colonel Adrian Acolyador. Amuning Deputy Provincial Director for Administration sa kapulisan sa probinsya. Nga ang Bureau of Fisheries Aquatic Resources o BFAR nagapangayo na sa ilagid sang bulig permi sa ilang sining operation kay kadamo gid sang mga nagapangisda action rex nga illegal ang ginahimo. Like for example, nagapangisda sila sa mga protected area, inang ginaprotektahan nga mga area sa kadagatan naton. Ang iba nagagamit iya sa mga fishnet nga hindi nabla nagakaangay, nga pati atong mga mag-ubunag nga mga isda nga hindi pa pwede dapat sikupon kag baligya action rex gakadala ini. Magluwas sila dirati ginamonitor manila ang posible nga paggamit iya sang mga mangingisda nga ini sa mga dinamita nga wala na isang patawaron da bisan dabutiti la ng tsura mo mapatay ikaw kon malukpan ikaw sang dinamita. So nagligad nga si Mana 14 ka operations ang natigayon sang Nokpo with BFAR and 30 ka persona diri ang nagkaladakpan action rex. So ginakabig nila ini nga medyo rampant na mangod nga halos si Mana kadamo iya sa nagakaladakpan sa mga ini kagang iban diri naglubag man sa mga ordinansa nga ginapatuman sa tagsa ka mga munisipalidad o kon syudad man sa lokalidad nga ginabawal sa ila ang pagpangisda nga illegal action rex. Yung history na naman yung mga city ordinance man natin kasi siyempre may arapat na safar na mga laws man nila yan. So ang pulis naman to assist lang. Then ang province na may bantay dagat naman. Task force bantay dagat. Kaya kung isa may mga stations kita wala man sila patrol. Pero nasa lang na sila nag-open sa local na kung yung local okay task force. So yung police isa nag-open na kami. During the hand of law enforcement operation. Pero sa nakita niya no door ang officer to legal mission sa Negros. Well, sa records natin may mga arrested na nakita sa 14 operations sa illegal fishing. So malamang may mga nag-violate sa mga bawal din ang ginagamit nila. So magandang operation para sa maprotektahan mga resources sa dagat.
Mga balita gikan sa Nokpo, Aksyon, Brian Morde, nag-report una sa balita sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon, Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon Brian, kantuan ang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Pila ka mga pamatanon at tukiban nga nagsaylo sa ila registration, no? Mga bata pa pro, para lamang makapasakop sa Citywide Basketball League. Per during kaso, pwede pasaka, batok sa ila, suno kay Comelec Acting Officer Sarel. Ang mandato sini, ang barangay man, kaya nga, kung anong representahan nila nga barangay, amo man ang sali ka, yes nila, wala na nila ginatukib, kung taga-diin siya, kag nanob lang proper sini, nanob lang kondisyon sini, kung ikaw, bona fide resident sang amo nga barangay mo makaintra o kung pwede pangayaw tapos parehistro lang da mo na natani dapat ka simple gilang na sa barangay man na dapat kung kayang barangay kung kay South true man yari ang kauda sa report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Yes, Action Rexa. Nagapadam ang Commission ng Elections sa Comelec Bacolod sa mga pamatanong Action Rexa nga nagasaylo sa ila sining registration para gid lamang maka-intra sang citywide nga liga sang basketball diri sa may syudad sa Bacolod. Action Rex. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag diri ni Comelec Acting Officer Attorney John Anthony Saril. Action Rexa nga kapin anom na ka mga young people o kon mga pamatanon ang nagparehistro. Action Rex nga luyag magsaylo sa isa ka barangay sa tuyo gid lamang nga malakip sa line-up. Action Rex kay kung madumduman ang isaya sa mga requirements sa citywide nga liga diri sa mga syudad sa Bacolod, kinahanglan ikaw ya residente kagid sang isa ka barangay, isa ka registered voter nga muna siya. Action Rex ang isa sa mga requirements para mangin qualify ka sa sini nga kompetisyon. So sunod diri kay Attorney Saril, sa idalom sang lay Action Rex kinahanglan nga anom kabulan ikaw residente sang isa ka barangay para gid lamang nga batunon ang imo sining application kag malakip ikaw sa voters list sang Comelec Bacolod. Action Rexa. Suno kay Saril, pwede ni mangin ground nga kasuhan ang naggarantor ang pamatanon nga kasuhan sang perjury. Action Rexa. Bangod suno sa iya sa kada documents nga ginasubmit sa Comelec Bacolod, ini siya ang ginsumpaan o kon under oath. Action Rexa. Ano ba lang process? Ano lang process? Action Dale? Action Dale? Ang tanan nga mga application. Action Dale? Suno sa Action Rex, not because nga nagparehistro ka na sa Comelec Bacolod, ginbaton, hindi di siya automatic nga butante ka na. Nga nalakip ka na sa voters list, kay sunod siya, magapatigalan pa sila sang ERB hearing. Action Rex, kag dira may baluan kung bala approve o kung disapprove ang imo sini nga application. Sunod ka ni Saril, magapatigalan man sila sang background check sa tanan nga mga nagparehistro para masiguro kung bala anom kakabulan nga nagatener sa sini nga barangay nga luyag mo sa iluhan sa imo sini nga registration. Aring palayag niya Comelec Acting Officer Attorney John Sarila. Nga i-avoid lang tani nila, no, hindi lang nila pagpabuton sa punto nga ma-discover pa namon later on, because not only nga pwede mangin subject na sa or ground sa pag-disapprove namon sang ilang application, but just a reminder nga ang ilang application under oath ni, no, ang mga tawo nga gatindog nga garantor on their behalf under oath ni nila nga ginahimo, no. So in the event that it will be later on discovered by the commission nga hindi gali matuod ang deklarasyon nila, especially sa ilang address, both the applicant as well as those nga nagarantiya siya will subject themselves to perjury, because that is something which is again under oath. More or less, attorney, pila na na-encounter yung gusto nila mag-transfer para maka-join sa liga? Pila nakakwan, no? Pila na do sang nagligad na si do yesterday lang do may mga 6-7 kabilog na do. Involves young people. Yes, involve young people, no. As a matter of fact, may ara na kami sang ginaplano gani nga for those mga nga nag-apply, no, nga ma-background check gid kami. Ma-background check gid kami sa mga idalom para at least may proper kami nga recommendation nga ma-submit sa iban nga membro sang ARB.
Action Rex na batihan si COMELEC Acting Officer Saril Salosayati sa bulan sa Abril. Ang muna silang time Action Rex nga magapatigayon sang ERB hearing kag dira may baluhan kung bala approve o kung disapprove ang application sang isa katawo. Balita gikan sa Bacolod City Government Center ang action nyo. Action dahil sa Lazar. Una sa bitaw na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Actually, ang prangkang istorya kadugay na sina dapat papanaugan na sang mandate or mandato ang tanan nga mga barangay officials nga mag sali pa ka mansubra man nga panginyawat ahaw basketball ang ibang nga mga kabanwahanan kag syudad yan nagaparticipar diri sa Bacolod in the name sang barangay sa Bacolod pero hindi sila butante. Sus, ang mga kabataan nga aras barangay hindi matatapan kay tungod nga ginapasulabi ang mga mayo to nga halin sagwa. Ay, kadugay na sina. Amo palang nabatsyaga nila. Kadugay na nga problema. Amo palang gihapon, simpo pa ni Guramos ay, sus Mario ni si Garapon. Kadamo na sang problema na. Subong palang hikotaron nga daw maanugid sila. Simpo pa na ni Guramas toy. Ayo. Diri kita nay sa report ni Action Artay Hopon sa Special Assignments Region-wide Intensified Campaign sang LTO ginapatuman o kung ginpatuman paghuman sang building sa Sipalay kag Mansilingan prioridad sang OIC Regional Director. Yari ang kauntan sang report ni Action Art Tay Hopon. Action Art. Yara na sa 70 to 80 ang porsyento nga natapos ang sa Sipalay City ang ginpatukod nga building nga sanin ang ginaproblema diri karon sang OIC Regional Director sang LTO amo ang pagbutang dito pag set up sa mga personnel nga magapungko kung in kaso magabukas ingagaw abi sa first or second quarter sining nga tuig kon mahuman na ang ining construction. Kay sunod diri kay Attorney Gaudiuso Hidospan ang OIC Regional Director sang LTO ang Sipalay sitingwa niya sa isa ni ka district office sang LTO nga magaservice sa mga banwang syudad nga marapit dira sa lugar. Now aside from Sipalay City may permana imana kay ang sa EB Magalona liwat man sining agin padayon atong una na agin bahuman sang nagretiro nga LTO Regional Director nga si Roland Ramos sa bulig man diri sang Bacolod head sang LTO nga si Mr. Ruben Tampos sa EB Magalona naman nga project. At the same time kung opisina diri sa Mansilingan ng Pagambalan ang palayag ni Attorney Hidospan nga nagpahayo na siya sa bulig sa provincial government bangod nga may ara sang mga residente nga marapit sa sining opisina patindugan sa Iloan plano sa Iloan sang LTO Bacolod nga may mga balay o puloyan nga nagatindog nga pwede o madala kung magpatindog sila sang fence o kung pader. Di sila niya ginpakayuan naman na namon bulig lately diri sa provincial government kay nagalaom siya nga ini matigayon. Now kung parte sa enforcement operations sang LTO region-wide ang ilagin patigayon kag instruction nga ginapatuman karon sang OIC Regional Director sa niya bilog ining Region 6 baseman sa mando sang LTO National Office nga dapat pasanugon ang ilang kampanya batok sa tanan nga mga traffic rules and regulation nga dapat ipatuman sa enforcement unit. Pero palayag sang OIC Regional Director Attorney Gaudiuso Hidospan. So 80% or 70% complete na to. Within a few weeks siguro or probably by next month, may full completion na ang atong structure sa Sipalay. Ilang taon natin kung makooperate na kita within the next few months, no, dito. Pero ang atong personal complement mo nang gusto ko istorya pa sa atong opisina. Kaya ibala mo district ang Sipalay mo, so may lagi kita sinang separate na personal complement kag separate mga budget allocation. Region-wide, no, ang atong intensified operation, no. Tuloy ang atong operation shift since Monday. Ito na sa Kaminto, Arada, no. Laging pabiling ko siya sang last Tuesday in order to intensify operation sila sa Bacolod, kaya sa the whole Negros Island. Ang atong mensahe, no, expect an intensified law enforcement operation.
Kaya muna ang aton nga instruction from our LTO chief, no, si Asek Edgar Galvante. Porsalan sa National Parayag sa OIC Director sa Land Transportation Office Attorney Gaudiuso Inospan ang kaakson na tayo hupon oras sa balita, oras sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. We will do so kay Mayor. Thank you, Aksyon Artay Hopon. Balita gikan sa Special Assignments. Matapos ang balita ni Aksyon Artay Hopon, kantuan ta si Aksyon Alvin Graba sa patrol. Ini may kang tanan sa Credit Lending Investigator na lutangan sa Barangay 33, Siyudad sa Bacolod. Duha ka mga anggulo ginatutukan sang kapulisan. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Rex nagapabilin sa gihapon sa emergency room sa Riverside Medical Center si Andre Bonliena, 30 anyos, soltero ni siya Aksyon Rex kag nagapuyo ni siya sa Barangay Blumentritt, banwa sa Murcia, isa man ka credit investigator along o sa project Dungganon dara sa Barangay 33 diin diri kay Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe sa Police Station number 6 nga ginakulat na lamang Action Rex Niliena aning doktor balasang Riverside Medical Center para kakason ang bala kunti kagina Action Rex ang report kipiyas lang. Pero pagpadulong dito ni balik ni Police Captain Elmer Bonilla, dito na ibaluan, nagkita man sa x-ray nga nagpilit ang bala sa kilid sang guyad. Dalom lang bala Action Rex ang dalunggan sang biktima. Rason nga dito Action Rex nga ginahulat na lamang isang victim nga makakas for operahan ang ining biktima para makakas ang ining bala sang sining ginapatihan caliber 38 pistol. Now kagina Action Rex liwat nga nagbalik man sa lugar sa insidente si Bonilla o pudwan si SPO o kun Police Senior Master Sergeant Clemens Mabugat na para usisaon liwat ining CCTV gikan dira sa EEMB kagasubong man sa opisina sa Dungganon nagodyato usisaon ng itsura sining duha ka mga persona riding in tandem nga naglutang diri kay Liena gamit ining ginapatihan caliber 38 caliber pistol. And as to sa motibo sunod diri kay Bonilla, duha ang ila sining ginatutukan sa karon sa pagtiro sa victim kay sunod sa iya. Actually kung taon ta gintiro siya, ang aim diri kag ang motibo patyon gid siya, pero ang rason diri isa sa mga motibo old grudge so in line sa iya sining trabaho as field investigator kay como credit lending investigator ni siya sunod sa kay Bonilla. Posible may napaslawan o kung may napaslawan abi sa pag-loan o pag-utang o base may nagsunggod, nagdumot rason nga ini siyang gintiro. Ikaduha, personal sunod sa kay Bonilla nga kay kumusultero ang ini nga biktima, posible nga may third party o kun akigdi sa biktima rason nga ini siya ang gintiro. Ari aksyon na Rex ang pahayag ni Elmer Bonilla. Pagkato natin dito sa ospital, nakita natin nga biktima gali, nila siya na kibyasano. Ang slag ato subong na bilin sa iyang buya bala, ilalom sang dulunggan. Pero why pa ni nato na determine kung ano ni siya klase siyang bala. So, subject waiting to sa subong para maoperahan siya Action Alvin. Sa paglantaw sa mga kapulisan, ano gid ang motibo nga agilutang gid ning biktima sir? Kung ni-assess natin ba lang ang sitwasyon, pag inhulapit sa diya kag tiroon la. Check natin sa kagina, relation di sa iyang trabaho. Kahit number 1, credit investigator siya sa lugar. Isa sa mga bagay nga tanaw natin nga motibo. Kasi kung may ara siya bilang mga kliyente nga why na-approve, why natin gina-close ang investigation natin nga mo gina siya. Soltero ni siya, no? Masibla kung may relasyon siya nga kabalo ka naman subong, kasi kung may third party, something like that the Action Alvin. Isa sa mga bagay man nga ito ginatagahan sa importansya sa aton nga investigation. Si Police Captain Elmer Bonilla.
Balita sa patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. Sa mga kaaksyon tadra may TC, pampabakod sang immunity booster ta alkaline base nga vitamin C ini. Para gid sa taong ginaubo, ginakataro, kag ginatrangkaso, may TC ang katapat sini. No? Ilawan ta bala. Alkaline base nga vitamin C ini. May TC ang ngalan ninyo. Kanami pagin kumparisan ta ang may TC sang Santon Plus Herbal Capsule. Kaya ang Santon Plus Herbal Capsule nagatunaw ini sang bukol-bukol sa kalawasan ta, hubag, cyst, tumor, kag goiter. Santon Plus Herbal Capsule ang katapat sini, no? Ilawib la kay ining duwa ni mabuligay gini para sa ikayong lawas naton. Santon Plus Herbal Capsule kag may TC sarang mabakal sa mga suki ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar, kag sarang man mabakal ina online kag pag-deliver sa inyong apulugan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusuganyan. Sa mga kaaksyon ta diraho, Malakay Finance Corporation, base nagakinanglan kamo hausan, flat property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabuk lang sa Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches ang Malakay Finance dira sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabuk lang sa Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon, serbisyo kampyon, Malakay Finance Corporation. Daw ka lang kita manamyaw, mautang lang ko anay para buwas. Daw ka lang gid katama ho. Pasensya gid kay daw pikiti kita sa orasan ta. Oh, para sigurado, daligid lang kay may ari-diri pa aksyon ang Corazon Locsin, no? Ginapaksyonan ng mga kakilala o himata ni Miss X ang iyabang kay ara subong sa morgue sang Corazon Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital. Si Miss X nabungguan 4:30 AM sang Pebrero 9 sa tubang sang Roland Fermins Residence, Osmeña Avenue, Barangay 6, Victorias, Negros Occidental. Si Miss X ang gindala sa ikayong Lawas Foundation Hospital sa among syudad apang ginsaylo sa Teresita Halandone Provincial Hospital sa Dakbanwa sang Silay. Ang Teresita Halandone naman nag-refer sang pasyente sini sa ospital. Si Miss X na kaagom sang malubhang nga kapilasan nga gintunaan sang iyang kamatayon sa tong Pebrero 10. Si Miss X ginabulubanta mga 40 tubtob 50 ka tuig na ang daron may kasarangan kapag lawason kag kataason. Siyang murina nga pamaniton manubo kag kulong nga buhok base sa police blatter sang Victoria City Police Station. Si Miss X ang may problema sa paminsaron. Sa mga nakakilala, paliglang pakigangot sa Medical Social Services sang Corazon Locsin Monte Libano Memorial Regional Hospital. Madamo gid ang nagapasalamat sini. Ang nagapa-aksyon si Binjan Vindicio Mahinay. Tagiyasang tricycle nga nakabunggo. Sa mga kaaksyon ta dira, daligid lang mga kaaksyon kay matagtanay pila ka mga commercials daw pikitigid kita. Pasensya gid buwas lang kumabawi sa inyo. Okay? Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum.
ikaw nang ginapamati, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulunyon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod.
first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, 1:11. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita Banat Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sining pagpangalagad sa inyo sining palatuntunan Aksyon Radyo Philippine Standard Time, 1:12 ng aton oras. Kunon tanian ay kay daw kalangalang kita sang tiyempota. We have Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Pabiya Iloilo Police Station, no? Nag-confirm nga ang nasapuan nga bangkay sa Barangay Kabog, kaina sang aga, high value target sa among lugar. Yari ang balita ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Aksyon Eric sa aking informar ni Police Lieutenant Junito Pastrana, Hepe sa Station Number 9, ginakabig ining number 1 high value target ining si Jonathan Sirudo, 44 anyos, nga nasapuan nga patay kaina dira sa may area sa nga Purok Tipunan, Barangay Kabog, Siring Syudad sa Bacolod. Ini matapos nga nagka-coordinate ka nag-contact si Pastrana sa hepe sa Pabiya Police Station. Kag dito gin-confirmar nila nga madugay na ginman kali ini nga ginapangita ining napatay nga si Nathan Siruto. Napaligpan pa karon sa kapulisan sa Station Number 9 Action X kung paano nakarambot ining si Nathan Siruto sa area sa Barangay Kabog kung pilagin man ini siya diri kabulan nga nag-i-star sa mga syudad sa Bacolod. That's why kapag ginaulat nila karon ang pamilya sa sining napatay dito sa may panwas ng Pabiya nga makaproceed diri sa may Bacolod nga makakuha pagin sila sa tugang nga information kay base sa mga ID nga nakuha sa kay Sirudo, lain-lain nga mga lugar ang iya sining nga ginapahamtangan Action X sa iya sining ID. Bali nagkadton di siya, wala sa ginistaran dere. May ginapatihan ni Pastrana nga ba gina-istaran di siya. Pero ako pala ko lang na-discover nila kung diin ini siya diri sa Bacolod naga-istar kag kung pila na ka bulan o kontinuig nga naga-istar ining si Nathan Siruto Action X kaysa ID nga nakita na damo sa lugar mo. May ara nga Quezon City, may ara nga Tansa Esperanza, may ara nga Pabiya Iloilo. So kadamo sa mga ID nga na-recover sila sa Action X. That's why nga double check ini kag ginaulat ni Pastrana nga makaabot diri ang pamilya. Kay may report Action Rex although nga gina-verify pa ini ni Pastrana nga kung imo madumduman ini si Levi Siruto bala
alias Pirot o kon alias Pitas nga sadto right hand sa mga drug lord nga udikta dito sa Iloilo. Kasubong ini kanina prison na sa Iloilo. Bata ini ni Kwan ni Libby si Rodo, si Nathan si Rodo Action Rex. O double check ini ni Kwan ni Police Lieutenant Tajurito Pastrana. In fact, may utol pagigani ni si Kwan mong si Nathan si Rodo nga si Japit si Rodo nga ti daw nadakpan man ni sa kaso sa illegal drugs way back sang June 29, 2019 Action Rex. So dili nagapakita nga gining si Rodo nga kunin napatay nga si Rodo dako ang posibilidad sining ni Pastrana nga may angot gid ini sa droga ang kamatayon sini. Plus nga ti ginapatihan man ni Pastrana nga ang papatay sa kay si Rodo hindi natabo dira sa may puro katipunan barangay Kabog kundi posible ginbilin nandira ang iya sinibangkay kag may posibilidad nga may pagpinising nga natabo sa iya before sa ining patay bagol nga may mga lupok na batian dira sang kagahon antes pa naman makitaan ang bangkay ni si Rodo ni. Isang pilasya? Oo, ang pilasya hindi magnubo ni sa pulo mong. Gani kung basihan tang mga recovery to, pinadaan to ka bala to? Ang recovery 45 na M22. Tagdo may ara pagrex ka buno sa dughan niya mo nakitaan sa ang aton pulis ni. So posible pinising ang nahimo diri ang natabo dira sa kay si Rodo. Okay, magamutong bala tong nagiligo sa lawas ato din man to sambuhi man. Ani man kag ito mga naglalaptop to rex mga pasiyo, kinapatiyang to ring Pastrana nga posible ginwasag na dira sila nga lugar dira pero ang pagpinising posible pagpatay sa iya dira man mismo natabo Action Rex sa area sa Kabog, no? So papatian ta pala porson sa palayag ni Police Lieutenant Tajurito Pastrana ang hepe sa Police Station number 9. So, na-identify ko ni ang biktima, nga mo ni siya si Nathan si Rudo. 44 years old na ni siya, taga Pabia, Iloilo. Considered na high value target sa Pabia Police Station. So, wala pa idea kung din siya negatiner kung paano siya nakadabot. Analysis naman kung basihan sa mga physical evidence sa crime scene, may tendency nga sa iba ni sa nga lugar tinira, tapos gindala din tapos may finishing touches na binobra, ay tungod nga may nagatuan mga lupok dito nga gagmay. Pero I'm sure nga sa iba ni siya nga area execute o diri lang ginbilin sa area pa sumurot. Considering sa pila sa diri sa dugan mismo makita na gintayita na dugo sa iya nga dugan. Posible ko sa dira sa finishing. Kasi finishing lang diri. And posible patay na sa gindala diraya. May tendency May recovery ka mo sa crime scene? May recovery ka sa basiyo sa armas sa 45 sa 9mm at may 22 pero gadaw ta nga may tendency basi ni sa bilin lang din sa buwag. Amo na ang anggulo ang ginatulok ta. Ang iban. Pero may lupok na yan ng neighboring resident. Pero na-contest naman kayang masa malapit mismo sa incident kung nang kabati sa lupok. Tapos base sa analysis sa physical nga pa-structure sa biktima, isis nga yun-execute sa iban na lugar. Pagdiri lang ginbili. Siguro may finishing touches di man madiri nila. Actually, si Police Lieutenant Tajurito Pastrana ng hepe sa Station number 9. Sa ginawa natin nakaroon ang pamilya ni Nathan si Rodo. Kagin coordinator niya ini dito sa may Pabia Police Station. Nababalong gid ang pamilya sini para ka makapatulong diri sa bahin sa makaroon ang bangkay ni Nathan si Rodo ara nahaya sa Lourdes Funeral Parlor. Ding kaning Lourdes na Lourdes na rin sa may sa may kilid to sang Golden Field. Ayan, correct ka dyan. Amo to? Yung Lourdes na. Doon yung ba sa Lourdes mo to? Di sa ato na sila. Pwede na Lourdes mo na di. Binadiglia. Binadiglia. Oo. Kada, ang Lourdes, ang sa may barangay do, sa mga funeral parlor naman. Barangay dos? Barangay dos na may haramon na funeral parlor mo. Kung hindi ko magsala ang Lourdes, Action Rex to, ari na sa may likod Police Station headquarters mo. Ganit. Ara na da ang Lourdes, no? So, ara na ang pagkong pamati pamilya, dati kanto lang ang hospital pa. Way pa pamilya ang nagpakigangos sa Police Station 7? Way pa, 9, kay ginpabalo na to ni Kwan, ni Pastrana, ang hipes, ang Pabia. Pwede sa pamilya, dire? Ay, kung actually, kaya testa sa mundo, ay pag-isip may nakabisita sa bangkay ni Nathan si Ruto ni. Muli gani nga tito para ligpa mo sa puso nga paano siya nakaka... Agar nga tito, may question kung paano siya makabuti mo. Ang question kung ano sa kadugay nga nagtinirti. Ito ka baligya sa sang shabu. Gamit ang ipi, sa Facebook, yan din nga daan. Puno, isog sa si Action Rex, no? Isog sa iyo. Baligya mo yung shabu, i-post mo sa FB mo.
Grabe man nga isog sa tao, no? Aragid na bakagid ang isog ya. Gani. May katapat kin siya, no? Sige. So anyway, actually, sa asunto na rin ko na ng development sa sining kaso, kakapatay sa kay Nathan Sirudo. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon, Eric Pamulan, nag-report sa Bacolod. Aksyon, radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon Eric, kantuan tanay sa Aksyon Marlon Hinovia, naka-standby sa Kapitolyo. Ini may kangtanan sa palayag ni Gob Lacson, nagasalig na makasurvive sa Gyapon ng Pilipinas bisan wala na ang BFA. Yari ang countdown sang report. Upod na kay Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Rex, dako sa gyapon ang pagsalig ni Governor Eugenio Jose Abong Lacson nga may ikasarang kag makabakon kon makasurvive ang pungsod ng Pilipinas kon puwersa sang tropa sang gobyerno ang tagahambalan at bisan wala na ining ginatawag nga visiting forces equipment kon VFA ang tuikan nga balikatan military exercises sang militar sang Pilipinas kag Estados Unidos. Amo ini ang reaksyon sang gobernador sa damlaglang pag-terminate kon pagdula ang VFA base man sa mando ni Presidente Rodrigo Duterte sa tong Pebrero 11 subong 2020. Nagapati ang gobernador nga may baluan gid kun ano ang pinaka-final nga desisyon sa Pilipinas kun matapos na nga 180 dias nga period man may ara sang 180-day period matapos ang notice of termination kon nabala dalayon agad nga dulaon sa Pilipinas nga VFA kumataruban nga subong 2020 nakaplano pakuntani nga sobra 300 ka mga military exercises pag engagement ang Pilipinas kag Estados Unidos. So pagkatapos ining 180-day nga period nga mga tupa ini sa bulan sa Agosto, talaan kon bala dayon ang pag-terminate sang sining ginatawag nga VFA. Yari ang reaksyon ni Governor Bong Lacson. Well, you know, our leaders are assuring us naman that we can survive without a visiting forces agreement. So we just have to trust them. In fact, you know, that the decision has been done. But, you know, there's still 180 days. Within this 180 days, I'm sure there will be some renegotiation probably. They have also assured us that if it will be terminated after these 180 days, we can still survive. Ang tingog ni Governor do Eugenio Jose Bong Lacson. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang kaaksyon nyo. Aksyon Marlon Hinovia. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Radio. Philippine Standard Time. Launa 22 na ang aton oras sa mga kaaksyon ta dira. Santon Plus Herbal Coffee Mix, no? Para gid sa bugos nga pamilya kag bugos nga barkada. Santon Plus Herbal Coffee Mix para gid sa makarelax ang paminsaron ta kag wala nagakurog-kurog ang lawas naton kag hindi acidic, no? Santon Plus Herbal Coffee Mix. Nami pagid ni kun may isa pagid ta ining pampakinis ang kutis. So ba kan na mix na gid, no? Luwas nga may coffee mix ka na, may Santon Plus Herbal Soap ka pa, nagadulas ang punggod, wrinkles, pikas-pikas sa guya, baho sa ilok, ay ka na turns, no? Magkaladula na ina tungod sang Santon Plus Herbal Coffee Mix kag Santon Plus Herbal Soap, mga kaaksyon, mabakal ninyo sa mga suki ninyong mga butika, parmasya, o kung drugstore sa inyo sa nga lugar, kag mabakal man na online, kag pag-deliver sa inyong apuluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusuganyan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ingagawon tanay ni ang balita gikan sa aton sining mga action reporters. Unahon tanay nga aton sining report gikan sa Dakbanwasang Sagayho kay Action Tomon 40. Ini may kang tanan sa Backrider Blaneho. Backrider patay sa aksidente nga nagluntad sa Dakbanwasang Sagay. We have Action Tomon 40 sa detalye sining balita.
Action Tom. Isa naman iya ka vehicular accident ang nagluntad kagabi pasado alas 9:50 ang takna, Pebrero 12, 2020, involvado action Rex ang isa iya ka TMX 125 Honda single motorcycle nga ginamaniho naman iya ni Joe Martingson Noromor, 31 anyos, kag residente sang Purok, Somel, Barangay Jerusalem, Ciudad de Cadiz, kag ang upo niya action Rex nga backrider niya kag ning biktima nga si Juma Palmes Abilio, 25 anyos, kag single, kag residente iya sa Don Salvador 1, Barangay Tinampaan, Ciudad de Manila, Cadiz, kag ang kontra sin action Rex amo ang truck hauler or mover nga ginapadagyan iya sang Central Lopez Sugar Corporation nga nabase sa Barangay Paraiso, Ciudad sa Sagay, kag ginamaniho naman ini ni Rami Diamante, 45 anyos, kag may asawa, residente sang Purok, Mainuswagon, Barangay Bato, Ciudad naman iya sang Sagay. Ang istorya sin action Rex sa inisyal nga investigasyon iya sang Sagay City PNP sa Traffic Division nga sa diin ining hauler action Rex nagagwa na ini siya, nagatravel halin iya sa may Barangay Bato, kag nagwa ini siya sa may Access Road dire sa may option nga nabase sa Barangay Poblacion 2, Ciudad iya sang Sagay, sa highway nga nagapagawa siya kag ginali lang action Rex ining motorcycle nga ginamaniho naman iya ni Joe Martingson. Sa di nagsulod ini siya sa mover o kung sa kaha sining mover action Rex sa may idalom nga bahin, kag nalasak ginining iya backrider action Rex, kag nagkalapusa sining iya nga tiyan bangod nga 30 kadulom action Rex. May mga picture kita nga nakuha pero hindi gid kita sing maayo bangod sang kadulom, kag nagaulan pa kagabi action Rex, kag ini action Rex nagresulta nga gindala ini siya dali sa may Lodifi Hospital sang rescue diri nga nabase sa Ciudad sa Sagay, apang gindeklarar ini nga dead on arrival sang attending physician ining si Juma Palmes Abilio alias Jomar, kag masubo nga binawian ni sa Singkaboy action Rex grabe bangod na lasak singguma ining ialawas ang yatian, kag ang iya nga ulo action Rex tingog ni Police Major Antonio Benitez sa interview naton kay na action Rex. Balita dira sa area sang Barangay 2 sang nagamaneuver pagwa sa main road ang isa ka hauler sang tubo. Unfortunately may motor man nga nagadalagan from south to north na aksidente nga nakabunggo sa kaha mismo sang hauler nga tunaan sang pagka-injured sang driver sang motor. Kag unfortunately na-injured man ang iyang backrider. Gindala sa aton rescue sa hospital, gindeclare sa doktor ang backrider is dead on arrival. Kaya sa kamay sugo nga balita, kag na-interview man naton kagabi ang driver sa motor nga medyo nakainom-inom gamay kay may gingkatuan ko, no. Isa man lang kabutilya ang gininom, isa kabutilya ang Imperator. So, medyo naging masubo ang resulta sa ina nga aksidente. Warning man sa iban nga mga motorista kung makainom na gani, hindi na mag-drive sa motor, or kung pwede maibitar nga mahinay sa ila pagpadalagan sa motor kay subong maulan-ulan, medyo mananlog ang aton dalanon para malikawan nato ng aksidente. Tingog ni Police Major Antonio Benitez Jr. kag suno kay according sa mga informasyon action Rex kagabi, ining driver sang motorcycle nga amo iya si Joe Martingson ti hubogid action Rex nga nagamaniho amo to nga waya makita ining hauler nga nagapagwa sa main road o kung sa National Highway nga nasakpan niya sang Barangay Poblacion 2. Na-interview nato ng driver sang hauler action Rex sang kaina, kag ari siya detinado iya sa Sagay City PNP. Tingog sang driver sang hauler action Rex, gamay gid lang interview naton sa iya. Okay, Noy, Action Radio Bacolod. Ano ang natabo gid kagabi nga nadangat sa punto nga suot ining motorsiklo sa idalang sa imong trailer gid ba? Ing pagliko ko sir sa baan no, gulpira na sila nang paslak sa guma mo man tabo sir. Man. Why mo gid sila man mamulalungan? Why gid sila mo kunan kay daas gilad dagan pagliko kargado ko
nasaklan sila, kadulhong, nagulpir, nagpaslak sa guma. Mama, nagpunta mo siya. Nga lang tuloy. Amo to Action Rex ang pagpahayag iya sang driver sang hauler nga mo si Rami Diamante kag ti amo ni Action Rex bangod nga kung kisa bala naga-maniho nga hubog ti amo ning tunaan resulta nga hindi gid marikawan ang aksidente sa dalanon Action Rex. Subong ining driver sang hauler Action Rex ditinado iya dire sa Sagay City PNP kag ti ilani nga ariglohon kay ti wala gid man niya sala ang hauler bangod nga kung nabungguan kung ang mismong motorcycle Action Rex amo iya ang nagbunggo sa amo iya nga truck hauler. Amo ni ato madulong ang mga balita sa sining nga hapon. Action Tamon 40 nag-report. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Thank you, Action Tomon 40. Balita gikan sa Dakbanwa sang Sagay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ingagawon tanay balita ni Action Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz. Ini may kang tanan sa 48 anyos nga lalaki nga may pinding warrant of arrest. Gindakop sang kapulisan. Yaring kaundan upod kay Action Roger Gotib. Action Rex ngayon dakop sa mga katapos ng kapulisan ng isa ka 48 anyos nga nagapangatubang sang kaso sa pagbela sa Republic Act 9262 kon Bausi. Ini ang ginserbihan sang warrant of arrest sa mga alas 7:30 o alas 7:50 taglasang gabi kagabigid lamang sa bahin sang Ceres Bus Terminal diri sa Maydalan Villa na Barangay Zone 3 Ciudad sa Cadiz. Ang suspect gikilala ini kay Geoffrey Maduramente E. Gonzales, 48 anyos sa edad, kag kini ang residente sa Hacienda Bayabas 1, Barangay Daga sa siyudad sa Cadiz. Suno sa report ang iya sining warrant of arrest na may criminal case number 19-7062-C sa pagbelar sa Republic Act 9262 kung ang violation sa women and children gin-issue sa RTC Branch 60 diri sa may siyudad sa Cadiz nakapit sa Nobyembre 20, 2019. Ipanagutan man sa korte ngayon makapiyansa sa 72,000 ka pesos para sa iya sila temporaryo nga kailwayan. Hindi siya gindako pagiman sa pag-supervise ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansuito upod ang Police Assigned sa Traffic o kung sa warrant sa Pura Section nga mo si Police Executive Master Sergeant Albert Biloso kagtungod kay violation ini sang kababainan upod man si Police Staff Sergeant Jerilyn Enoch sang WCPD. Report gikan sa siyudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Roger Gutin report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum.
ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Ang Aksyon Balita, Banat, Bulig. Kagkaroon. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa 37 ang aton oras sa mga kaaksyon ta yari ng pinakabago kag pinakaepektibong herbal supplement Evergreen Herbal Capsule. Ang Evergreen Herbal Capsule amo ni siyang nagabulig limpyo pabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa aton sining lawas. Ang sobra nga uric acid magaresulta ni sang gout, arthritis, kidney stone kag iban pa. Ang sobra naman nga asin magaresulta ini sang pagtaas ang blood pressure, hypertension, pagkaguba sang kidney kag iban pa. Ang sobra naman nga tambok nagaresulta sang fatty liver, barado nga kaugatan kag iban pagid nga balatian. Ang sobra nga creatinine amuning tunaan sa pagka-damage sa aton nga kidney. That is why gina-recommend nato sa inyo Evergreen Herbal Capsule ang tumaronta matagadlaw, no? Equality products ang Doc Hico Alternative and Health Food Center bakal ninyo ini sa mga suki ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Dira sa Bago sa Alfie Pharmacy mabakal dira ang Evergreen Herbal Capsule. Sa Parmasya Bago City Public Market ara man dira kag Sir John Pharmacy sa Bago Public Market ara man dira, no? Kag sa Butika Sandria Kawayan Negros Occidental sa Banwasang Ilog dira sa Barangay Dangkalan lang sa Dangkalan Drug Store mabakal dira ang Evergreen Herbal Capsule. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa 39.
Alang-alang na ta sa tiyempo sa sining nga bahin mapag-goodbye na kita. Nagagda kita sa masunod nga programang This is My Life upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo ka-aksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon